Padayon pa ang investigasyon sang Bureau of Fire Protection sa nagluntad nga sunog sa Barangay Zamora, Melieza sa city proper alas 11:44 sining aga. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Fire Chief Inspector Publio Boboy Plutenia, Fire Marshal sang BFP Iloilo City, nag-umpisa ang sunog sa ikaduha nga panalgan sang balay ni Yolanda El Pelua kag naglapta sa balay ni Melin Senis. Alas 12:29 naman sining nga udto sang na-fire out ang sunog. Madasig naman ang pagresponde sang BFP sa insidente, kag nagpasalamat naman si Plutenia sa mga residente nga nagbuligay agud mapalong ang kalayo para hindi na maglapta. Nagpahanumdum naman si Plutenia nga mangin mahinalungon agud malikawan ang sunog. Report nagikan sa syudad sang Iloilo ini si Kabanderang Razil sa Tumbaga. Nagabandera sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.